Bombo Business News. Kabombo naglapaw sa 1 trillion peso ang assets ng social security system o SSS sa 2025. Ang SSS ang muining pension fund para sa mga empleyado sa pribado nga sektor. Sunod sa Department of Finance o DOF, nakalabot ang total assets ng SSS sa 1.26 trillion pesos, kamas mataas ang 22.1% alin sa 1.03 trillion pesos ang 2024. Sunod kay Finance Secretary kag Social Security Commission Chairman Frederick Go, ang SSS reserve nagsobra sa 1 trillion pesos sa labing unang ation nga isa ka pamatuod sunod sa iya sang financial strength, overall security kag sustainability. Ini nga performance sunod sa ahensya isa ka matag nga mensahe sa SSS members nga secure ang ilang pension sa sustained sa mga benepisyo. Sa nagligid nga tuig ginimplementar sang SSS ang unang nga hunat sang tuigan nga saka sa pensyon. Sa ato na nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini nga exchange rate yan base sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BOP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magka-resume ang transaksyon sa bunga aga. 57 pesos and 99 centavos baylo sa US dollar, 7 pesos and 43 centavos sa Hong Kong dollar, 45 pesos and 97 centavos sa Singapore dollar, 15 pesos and 48 centavos sa Saudi Real, kag 68 pesos and 97 centavos baylo sa euro.